kadako-dako sang budget naging pain para sa inyo. Tiyan mo ning resulta sang palayag sang kuwa. Otro man, si Presidente Rodrigo Duterte, kung magdaog sa kuno Vice Presidente, ipa-audit niyang kuwa. Ang kuwa ya mo ga-audit, hindi ang Vice Presidente, daw baliskad ang nagkatabo sa pungsod Pilipinas. Daw hindi amo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na morning na sa Bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, Bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Namangkot ang pila naton katagpalabati nga wala taga-sugod kuno alas 4. Basta Huwebes kag Biyernes may panguma kita. That's why nga nagasugod kita alas 4:30. Klaro man? O sige, ang patrol iyan na ni panahon, tawagan ta na siya para mag-report. Pipila lang ka-report sa palibot sang syudad sang Bacolod. Para may ideya lang kamo kung ano subong ang nagkatabo. Kamusta ang syudad sa Bacolod sa oras nga alas 4:35. Wala tontang aton engineer nga mag-signal kung ara na ang aton patrol sa sininga mga tinion. Basta Biyernes gani, sigurado ako si Action Eden ang ara nagaman sa patrol. Biyernes kag Martes, gwapa na ang nagaman sa patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Action Eden Aboso. Action Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Thank God it's Friday naman no, sa aton sa inyong mga ka-action. Advance Happy Mother's Day sa imo, Action Fred. Kaya ang 30 holiday mo. Oo. Pwede advance siguro, no? Advance ang? Advance ang Mother's Day, Tuod, no? Ate, pwede ah. Kito kalayo pa, Action Fred, sa Martes, no? Iba nagasipa na lata. Ang gani. Basi kung Pitsabang City, ara na. Ti iba iti city, subong kag Friday, ti posible, Action Fred, ara na. Pabuta lang text ko ah. Ara mo na but ko si Action Mal siya gyapon ang ma-update sa aton kung kamusta ang aton Mother's Day. Amo na siya, wala na iban. Yes. Pero naka-leave to siya kay kabalo ka naman wala ko nga. Oo ah. Gauna to da ng channel lakat. Pero Action Fred diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod, of course, matulutaw-hay ang aton sining kagahon. Kag ang aton sini mga pasahero nga salakyan na mataamat naman nga nag-umpisa sa pagbiyahe, bangod nga mataamat naman nga nagagawa sa tagsa ka mga puloy-an ang aton sini mga ka-aksyon para magtrabaho man kag magpadulong sa dapat nila nga padulungan subong nga adlaw. Ti kumaga long holiday naman ni Action Fred, umpisa buwas Saturday, Sunday, Monday, Action Fred. Bangod nga holiday pagka 30 Mayo man niya kay makapawayway ang aton sini nga mga ka-aksyon, banding upod sa ila sini pamilya, pero dapat dira lang sa tagsa nila ka mga panimalay. Mangod nga reminders gani liwat, hindi pwede ka sige kalagaw, hindi pwede ka patigayon sang kung ano da nga mga party bisan gani magpamilya nga isa ka mo bala ka balay. Likawan nga mag-invite ya sa mga particular nga mga persona kay para wala bala pasulay Action Fred maghambal nga na nagpositive nagkadto man di sa ligad sa aton sa balay na amo na nang budlay Action Fred no kay ti masumay dayon basi magpositibo to pa-close contact naman kung ano ti ka budlay gid Action Fred magpatigayon sang party nga may iban nga mga tawo nga involved ti kamo lang da bala kamulan na party paninlo ko sa inyo balay kay para magmayo ang maaliwalas ang paligid, hindi madugangan ang imo sini nga masakit mangod nga may iban pa yun nga mga kagaw nga ara nagalibot-libot sa inyo sini nga puloy-an. Pero kung amo ni Action Fred nga pandemya kabalo naman kita halos tanan remedyo general rason nga ti gapon Action Fred may mga tawo yun nga nagkaladakpan nga naga-issue ni bala sang peke nga lisensya Action Fred sang driver's license na tapos gid ang ila sini nga maliligayang araw bangod nga nakapatigayon sang entrapment operation ang LTO Regional Office 6 mismo Action Fred nagpatulong dira ang mga opisyales ng LTO
para madakop ining una-una action Fred dakpan nilang mag-live-in partner mo nga dugin tabo-tabo lang balak sa Fred bari mo transaksyon lang sila abi text dira chat kung tawag-tawag mahimo peke nga lisensya tabuon lang sa kondiin di bala ano gid nga peke action Fred di paano ng mga fingerprints paano ang mga picture mga muna bala action Fred di sunog kay LTO 6 Assistant Regional Director Attorney Gaudroso Giduspan ining si Jefferson Panisa kag si Loridel Zamora taga Kuaning sila Fred taga Barangay Mansilingan na lambot ni sa regional to ang ila sini nga mga pangalan kay ti ang mga piki nga lisensya gikan sa grupo nanday Panisa kag Antiquera rason nga ila ini ginatunguhaan nga madakop action Fred na recover sa ila posisyon ang 20 ka mga piki nga lisensya action Fred nakuhaan man sila kwarta kag iban pati ato sila ay sa Police Station 1 kag mga tubang sang kaso nga falsification of public documents kag estafa. Di syempre action Fred sa pag-usisa dito pag-interrogate dito sa Police Station 1 nakatudlo pagid sila sa iban pa nga persona nga naga-issue man o kundi naghalin action Fred. So aton sini nga LTO nagpadulong nag-coordinate sa may Bago City Police Station nagpadulong dito man sa Bago para action Fred magdako pagid sang mga naga-issue pagid naga-print pagid sila action Fred sang peke nga lisensya dito sa may Bago may nadakpan to action Fred sa Barangay Talok may nakuha to nga mga printer nga mga mga computer action Fred nga nagahimo bala sang peke nga lisensya grabe action Fred no may mga nagasalig man sa amo na nga kung madakpan sila ate ang iban no choice man action Fred mo kisa wala mga kinanlan sa mga trabaho mga lisensya kag ti wala sang pasensya nga maglinya dito sa LTO ti nagapakahapos na lang sila iya nga pangita sa mga manugpiki man sang ila sini na lisensya hindi ginamayo kay kung nali lang palayo lang action Fred nga maksidente sila di piki nga identification da ang ara sa ila. So far action Fred sa liwat matulutaw hay lang palibot sa syudad sa Bacolod kag bantayan na lang karon ang dugang panaton nga balita sa pagbalik man report sang patrol. Para naman sa complete nga management sa inyong Liberty Talks mag DTX 500 sa kada adlaw kay DTX mas naming updan sa pag-inom sa observation report halin sa patrol action Ida Naboso una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio Action Radio Philippine Standard Time las 4:43 piki mayo man na kon makalusot tiano mo na kay nagkaladakpante kundi kit rihas o bangon na kamo 43 minutos na nakaligad ang korpyo. Plano na kamo kung ano ang pamahaw karon nga aga. Ako ya laswa lang Kumplito na ko sa laswa. Okay na ko ya. May tugabang, takway, kalabasa, talong, okra, kapayas, bisan marguso. May ato ko dito. Ang kulang ko na lang dahil unsil ko may ala. Para nga mangin mananam ang sabaw sang laswa karon nga aga. Sugba ka ni Bangros nga butangan mo sang sibuyas Bombay kamatik sa paitan ng tiyan niya. Sos, may sinamakan ka, puwerte. Ang gaserve mo bago tapos paligo, gatampi lang tuwalya. Okay na, ayos na ang pamahaw karon nga aga. Siling sa amigo ko, color blue. Depende sa ginatampi nga tuwalya. Ang problema lang, hugton gid para hindi mawagwag. Ay, kalain. Action Radio Philippine Standard Time las 4:44 na.
roll call kita makadali ba si Milili Uligo gid ang una sa linyada. Kay Martin Aliling, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Judy Sinita Kasim, good morning man. Kay Rosalina Arellano Espadero, ara siya. Si Manjo Arnijo, aga pa, nag-text na. Morning kuno, tamyaw lang bani sa Mayo, Jinky Kag, Jean Dilagdon, Noel Kag Amar, Alex Montisa, siling ni Milili Oligo, si Danny Pornes Salumante, good morning man. Ano da pamahaw nyo? Bago ko lang nalawag ang pamahaw ko. Si Elvira Hilugo, good morning. Watching live from Charito Heights. So, ko taga Charito Heights, good morning. Kay Rot Antiquiña, morning. Okay, sige. Madamo ging salamat sa pagpadala. Si Madam Aping kuno nagaluto para sa karinderya. Si Jinky Di Alagdon, mayong aga action friend, mayong aga man na. Mayong aga kuno kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Kagdok Matmayo, Noel Amar, Alex Montisa, katanan nga miyembro sang EFC, sa tanan nga pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Minsi Bunkal Apaw, good morning. Kay Dodge Dalida, sige, ga arak-arak ang iyan ni Alex Montisa. Sige. Kumplito na kamo sa panamyaw. Kay Star Mayo, kamusta ka Mayo man? Sige. Muning ko no kay Miss Eden Aboso from United States of America. Sige, taga-Amerika, good morning. Kay Ters Vergara Sanso, good morning man. Sa Action Eden Abuso, ginatamyaw nila. Arreglado, morning. Isa-isa lang. Kay Ronnie Gordon, morning. Daw ginagutom ko sa pamahaw mo. Kay Dilia Liabi, good morning man. May lang nga pag-monitor. Kay Imbong Ju Campos ang maaw. Kay April Banaag. Kay Giovanni Sope, good morning. Monitor lang sila sa Montreal, Canada. Kamusta sa Canada? Sige, reglado. Basta ara lang kamutag sa kaaga, no problemo. Tulotamyaw lang kita. Enjoy lang kita. Tagsa ka kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Kamusta ng COVID? Ang COVID subong nadugangan naman 807 ang kaso sa Western Visayas kahapon nga adlaw Huwebes. Pinakaulihi nga datos gagin pagwa sang DOH SAIS ang probinsya sang Iloilo may pinakadamo 368 ba? Ang Iloilo City 112. Ang Bacolod may 64, ang Capiz may 63, ang Antique may 61, ang Negros Occidental 56, Aklan 54, Guimaras 29. Gin-report sang DOH Region 6 ang 695 kadugang nga recovery, kag 13 ang dugang nga napatay.
sa kabugusan ang Region 6 may 11,375 ka-aktibo nga kaso. 87,058 total recovery. Kag 2,401 ang mga nagkalamatay. Oo. Adlaw-adlaw, wala gaulihi. Adlaw-adlaw, may COVID kita nga balita. Purti, no? Saan no pa ni mauntat ang balita ay COVID man? Ang iba na ito nga tagpalamati niya, wala na ibanda. COVID lang. Tanong mo na, hindi pag-i-report. Kinanglan, adlaw-adlaw, may follow-up kita sa COVID. Kay amo ina ang ginapangita sang aton mga tagpalamati ang report sang COVID adlaw-adlaw. Sige. Dira kay Jose Mungcar Torilla, good morning man. Kay Nubim Juanitis Maghari, good morning. May lang nga pagmonitor sa barangay Villamonte. Sige. Ba si Ma'am Marniki raw, ginatamyaw permi ni Milili Uligo. Kay Rosa Antiquinya, Bacolod dira, good morning kono Bugtaw na kamo. Sige. Reglado. May lang nga pag-monitor. Enjoy lang kita tagsa kakaagahon. Kay Judge Snap Diamante, bugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. May nadakpan naman sila nga piki nga lisensya. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Toto Raul Alibugada, gamaladad nga na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pareremias Arroyo. Si classmate Efren Pumpirada sa Mercado sang Sumag, good morning classmate. Dira kay Marvin C, kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pare Erning Huriliaga, bugtaw na ni, karon nga kaagahon. Kay Ihado Richard Binos, kag Toto sa Barangay 4, da kamusta? Galuto na kamo pamahaw nyo da. Sige pulo pamahaw lang kamo da. Luto-luto lang kamo. Okay na Sara Sakon. Kay Alon Sabi, good morning taga Sinta Conchita, Coscolwela, Barangay Sagang La Castiliana, si Maricel ini, si Bika Andrade, morning, sa tanan nga mga fish vegetables vendor. Thank you, Gid. Wala sang anuman, areglado. Sige, pawahiway ka mo kadali, ha? Kay mabalik ako pagkatapos sa akon obligasyon. Standby. Para sa damit na cup. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Philippine Standard Time, las 4:59 na. Diri kita, duha kadlaw nga workshop angot sa Education Services Delivery nangin madinalagon sa Kapitolyo Provincial. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpatagayon na ang closing ceremonies sa duwa ka adlaw nga aktibidad may kang tanan sa pagpasangkad pa sa partnership sa Education Services Delivery Workshop sa Kapitolyo Provincial. Sa ulihing adlaw sa planning workshop, ang project manager nga si Luisito Hilmo sa USAID-funded ABC Plus project sa Region 6 ang nag-turnover sa level grader readable books para sa K1 tub grade 3 nga produce para sa mother tongue, Filipino kag English languages, kag ang pag-turnover baton niya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II kag DepEd Division of Negros Occidental officials nga pamunuan ni Schools Division Superintendent Marcet Sabaloca. Yara man nagtambong ang pila ka mga personnel sa DepEd kag non-government organization stakeholders sa closing ceremony nga gipatigayon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Morning da kay Ronnie Gordon, kay Tatay Ricardo Gordon, kuno good morning man kay Jean Karampatana Gani Flores, good morning sa mamay kag papa dira sa Sikatuna, Isabela. Si Susan Flores kag Titing Flores, good morning man. May lang pagpamatya. Kay Ana Sinoro, good morning. Kay Edwin De Caturia Gonzales ang Maaw, dira kay Franklin Tilohio, good morning. May lang pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita
basta magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kape-kape kamo anayda, Dr. Alfred's Green Coffee. Gapangape na Aber,
Arangkahon ta ang balita naton sa pursa sang aton kapulisan. BCPO Director Placido ging kalipay ang performance sang kapulisan sa kampanya kontra COVID-19. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginkalipay ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido ang ginmaayong performance sa kapulisan dili sa syudad sa Bacolod, specialmente sa napulo ka mga station commander sa diin nakakontribute sang dako sa ila kampanya kontra droga. Sa pinaka-latest ka statistics nga nakuha sang DYEC Action Radio Bacolod sa Operations Branch sa Bacolod City Police Office, Action Fred, nagapakita nga alin sa bulan sang Hulyo top de Agosto 26 sining tuig kapin sa 3,024,524 pesos kag 40 sentimos ang na-recovery lang abilis sa Cebu sa 88 ka drug operation nga nagresulta naman ini sa pagka-aresto sang 124 ka mga persona. Tatlo diri sa 124 Action Fred ang ginakabig nga high value individual, 115 street level individual, isa ka minor de edad, kag lima diri newly identify. Sa Cebu nga na-recover naglabot sa 444.783 gramo sang Cebu ang ila na konfiskar, kag sa marijuana 4.11 gramo nga may market value nga 616.50 sentimos. Kapin sa 152 ka mga kaso ang ila napasaka sa korte. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Placido, nakita niya ang kapisan sang pulo ka mga hepe apisar nga yara gihapon ang pamahog sang COVID-19 apang hindi ni makapauntap sa operasyon sang atong kapulisan kontra droga. Tutuwa nga ako sa mga station commander, si Ipag eh. Sabi ko nga, salamat at ako'y sinusuportahan nyo. Grabe. Yan, medyo tayo, tinatalo ko natin ibang lugar sa operation. Masisipag ko yung mga commander natin ngayon. Siguro natutuwa na rin siya. Na-inspire din siguro. Parang ako rin, inspire din ako kahit pa paano. Dahil yung community, natutuwa akong pagmasda na may mga nagbibigay ng ganyan. Malaking bagay sa amin. Moral po sa amin. Ramdam namin na yung community, na-appreciate kami. Yun yung isang bagay na bakit na kami pagod na. Sige pa, kasi especially itong pandemic, nakakapagod. Pero sige lang, yung community naman, nakikita naman na nagtatrabaho tayo. So na-appreciate nila. Bilang ganting utang na loob sa mga taga rito. Sa inyo, sa mga taga rito. Yung COVID, medyo ingat-ingat po tayo pareho. Kasi medyo parang meron yata tayong umaangat ng konti na naman. Medyo okay na tayo, mababa na eh. Pero parang medyo kurang mag-krisulin na konti. Pero isang beses pa lang naman. Sana ma-maintain natin na mababa para medyo pa rin natin na kahit na sa ibang lugar medyo mahigpit. At tayo medyo nakakapag-enjoy pa rin kahit pa paano. Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa interview sang Aksyon Radio. Ining report, ginadulong siya sa kalawansang Santol Placer Baso, may antibiotic kapang depensa sa mga germs. Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:12. Mga health worker naton kalaigo naman sang COVID wala ni untat ni. Kay Rochelle Fulgencio Susana sa Pandanon Don Salvador Benedicto, morning ga monitor ko siling ni Ana Sinoro. Milagros Morales, good morning sa barangay Maaw ini siya. Naga-monitor si Evelyn Pamusino, mayong aga man may lang pag-upod sa aton. Kay Niel Brian Baloes, good morning ko sa pamilya Baloes dira sa Banwa sang Isabela. Naga-monitor live sa Puro 4 Ubay, Barangay Agisan. Taga-Agisan da, good morning lang. Kay Iboy Sarabia, morning man. Sa Barangay Sagang La Castiliana, kay tatay ako Takol, gain ni tubig para kape. Kay Crisilda Balindes Iman, good morning. Tamyaw ko lang sa akong family sa Maaw. Sa Langga Balindes family. Kay Atia Kim Iriman, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
tilapia na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Oy,
Basi kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas tunawa, gamit Santon Plus Herbal Capsule, madamo nga testimonya nagapamat. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, 8-17. Una nga bula, 8 kag 17. Second draw, 23-20. Ikadua nga bula resulta, 23 kag 20. Third draw, 36-1. Ikatatlo nga bula, 36 kag 1. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. 649 kita ang jackpot 15 milyones 840 mil. Winning combination in any order 10, 25, 35, 9, 46, 27. Resulta sang 649 Gis 25, 35, 9, 46 kag 27. Sa ilo kita 642 ang jackpot 17 milyones 926 mil 182. Ang kombinasyon in any order 41, 17, 33, 34, 115. Resulta sang 642 41, 17, 33, 34, 1 kag 15. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Munig da kay Hasmin Roldan Rabilio. Mayo nga pagpamati lang. Dira kay Chupilo Espanola Jr. Good morning man. Kay Bilya Rindon, naga-monitor sa Victorias. Good morning lada. May lang nga pag-monitor kay Mox Espanola, good morning man. Dali gid lang, may pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala kamo, ula untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis, ulala na bala ang pagubag sa baga. Mataas bala ang uric acid, hindi normal ang function sang kidney. May arthritis bala kamo, masami nagahubag ang inyo kaluta-lutaan, tugas ang gout, rayuma kag diabetes. May high blood kamo, ari ang sabat sa inyo ginabatyag. Bluterna Plus Capsule. Bluterna Plus Capsule may unod ini nga 5 ka ingrediente nga lunsay sabat sa inyo ginabatyag nga balatian. May ara siya Bluternet, dahon sang tanom nga insulin. May turmeric, cinnamon bark kag may probiotics nga nagapalasig tunaw kag paipikto sa sining mga ingrediente. Kag magasupply sang billions of good bacteria sa aton lawas para magbaskog ang aton immune system. Bluterna Plus Capsule, kompleto nga kombinasyon sa maayong panglawason. Ang Bluterna Plus Capsule mabakal na sa mga butika malapit sa inyong lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Maingad lauliwat sa aton mga pinalangga ka mga tagpalamati kag ining programa kinadulong sa aton sa Life Extension Vitamin D3 for longer life kag subong pud naman sa gihapon si Mr. Jonathan Granada para mag-eksplikar sang kinalain sang Life Extension Vitamin D3 against all food supplement nga ara subong sa market. May adlaw liwat sa aton mga pinalangga nga tagpalamati nga nagasubaybay gid sang aton nga programa nahanungod sang aton nga advokasya sa Life Extension Vitamin D3. So ang pamangkot, ano gid bala ang kinalain sang Life
Life Extension Vitamin D3 mga abyan versus so many supplements or health products nga ara subong sa market. Una bes mga abyan, lantawon ta inang food supplement bala nga ginagamit naton is recommended by medical doctors. Kung yes ang sabat, we recommend also that food supplement. Pero kung no mga abyan, doubtful ina siya kay ti nga hindi pag i-recommend sa medical doctors kung makapaayo or makahatag sa aton sa benepisyo sa aton nga ikaayong lawas. Ikaduha mga abyan, inang supplement bala nga ginagamit ta, may mga backup bala nga pagtuon medically kag scientifically validated. Ang sabat mga abyan, kung Life Extension Vitamin D3 ang aton nga paghahamalan, yes, big yes gid yan mga abyan kay this is the only vitamin hormone mga abyan nga may ara 38,500 ka times nga gin-mention sa mga medical journals kag medical papers around the world. Kag may ara ini siya nga 200 ka epidemiological studies. Maghabal kita epidemiological studies mga abyan. May ara gid siya nga proof nga may ara nga therapeutic effect sa lawas ng tao kag makit-an naton ini sa 2,500 ka laboratory studies nga naga-confirm sang iya nga wide-ranging health benefits versus cancer, heart disease, diabetes kag madamo pagid nga mga balatian kag almost 105 diseases. Ano ang claim sang Life Extension Vitamin D3 nga hindi mo makitaan sa iban? Okay, so once again mga biyan, may ara kita nga igan. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Kita, Animal Welfare Summit patigayunon sa Bacolod sa Domingo.
Detalye sini upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Natala na nga magapatigayon sa Animal Welfare Summit ng siyudad sa Bacolod sa palabuton nga Domingo, Agosto 29. Suno kay Executive Assistant Ernie Pinida nga muman ang nagaserbi bilang tagpamuno sang sectoral concern. Ining aktibidad ang patigayonon sa bahin sa Bacolod City Government Center o kon BCGC. Dugang panipinida ini nga programa ang nagatuyo nga matagan sa nagakaigo nga edukasyon kag training ang publiko ilabi na sa husto nga pagtatap sang mga layaw nga ido nga masami makitaan sa madalanon sa tagsa ka komunidad. Dugang pasini nga may ara man sang pilag ka mga dinapit nga mga bisita nga mo ang natarana nga magahatag sang lecture angot sa responsible pet ownership. Magluwas sini, mayara man sa patigayonon na pagbakuna sang rabies vaccine sa mga ido. Lagip na ang basic dog obedience training para sa matag-iya. Ang kaaksyon nyo, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:30 na, kay Nuna Agravante, good morning lang. Happy birthday gali kay Sapera, Wabi, Salanga, Kalugod, karon nga adlaw. Wabi, happy birthday gid. Mabalik kami pagkatapos ini. Southern Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sigsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Madalas
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Philippine Army nagpalayag nga wala nagasuporta ang mga pumuluyo sa Hacienda Rimunda, Barangay Kapitan Ramon Silay sa mga katapo sa New People's Army. Detalye sini, upod kay Action Brian Mordin. Action Brian, please go ahead. May nga aksyon na friend, ginpalayag ni Army Major Sinon Pansito, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army sa Western Visayas, nga wala nagasuporta mga pumuluyo sa mga NPA dira sa may Hacienda Raimonda, Barangay Kapitan Ramon, Syudad sang Silay. Action Fred. Ini matapos suno ni Pansito, sila mismo amo ang nagpangayo sang bulig sa Philippine Army bangod sa presensya sang NPA dira sa ilang lugar. Dugang panipinsito, basi natak-an na ang pumuluyo sang masami nga pangayo kayo sang NPA, rason nga sila mismo amo na ang naghimo sang tika nga ipalabot ini sa trupa sa gobyerno. Madamduman Action Fred suno sa pumuluyo, hindi nila kilala atong napatay nga babae kag ang lalaki sa nasabit nga enkwentro tinerekdan nga Biyernes ang kaagahon. Sa atin naman, ang pinaka-importante is nagsusumbong din sila sa atin. Para makagawa din ng aksyon ng gobyerno, paano i-deny yung mga na to, itong mga armed group na ito. Patapos atong enkwentro Action Fred, nagpatigayon sang barangay Anihan ang Philippine Army kag subungman ang kapulisan sang Silay sa nasabit nga lugar agud ipabatsyag ang ila sini nga pagpalangga sa mga pumuluyo. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Kay Kati Bir, good morning. Basi Elizabeth Malakagamala Arasya. Sinimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning man. Kay Cory Bidaha sang Quiet. Si Di Anton Diaso sang Patria Village, Araman. Kay Dante Makilan, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa
pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Evergreen Herbal Capsule.
Radio Philippine Standard Time, las 5:50, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Go ahead. Action Fred, patay ang isa ka lalaki matapos ginluthang sa riding in tandem ini sa Palangka Avenue, sakop naman sang Barangay Jes, syudad sang Bacolod. Ang biktima gilala kay Mark Bonan Westna, legal ang edad sa residente sa Barangay 35, syudad sang Bacolod. Si Westna ang sakay sa isa ka motorsiklo sa gintiro sa wala pa matumod ng mga suspetsado gamit ang wala pa mahibaluan nga kalibre sang armas luthang. Sunod sa 53 anyos nga driver sa isa ka truck na nagaparada sa lugar, isa lamang kalupok ang iya nabatian kag nagpalagyo gilayon ang mga suspetsado padulong sa Bredco Port. Na-recover sa crime scene ang isa ka kalibre 45 pistola nga armas, isa ka wala pa naglupok na bala kag isa ka basiyo sang bala sa ginaligar kalibre 45 nga armas luthang. Ang kalibre 45 pistola nga armas ang nagkit-an nga taklo sa biktima kasi wala sa naka-install nga CCTV sa lugar. Rason ko nga may kabiglayan ng kapulisan nga makilala mga suspetsado kag may banana ang matuod nga natabo antes man ang pagpangluthang. Dahil pa karon action threat ang pagpangusisa ng kapulisan sa personalidad sa biktima kag ang rason man sa krimen. Kato naman nga mga ka-aksyon, sa Japon, importante ang ikaing lawas. Agad na niya, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita ng aksyon. Kapagkalat, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Kay Ninita Ramirez Tumimbang, good morning. Mao sa bani kape kunos tangobo no ni Milili Uligo 24/7 gid. Sige. Kay Aida Alunan, kay Eberlyn Miranda, good morning. Kay Sis Sidlao, kag kay Huma Lumina, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bay na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon